Kaso nga rape with homicide, ipasaka na batok sa 24 anyos nga ginapatyan suspetsado sa pagpanghimulos sa anong katuig nga bata sa may barangay Estefania, Bacolod City. Yaring balita nga itong gintutukan. Nahayaan na sa ilapuluyan sa Purok Araw, barangay Estefania ang anong katuig nga si Alias Jem. Suksok siniya paborito nga blusa. Tubtob sa karon, ini sa gihapon mabaton sa iya pamilya kag abyan ang brutaling gindangatan sang biktima sa kamot sang 24 anyos nga suspect nga si Dexter Villajuan. Pagkabig na mo na sir, utod gwa sulod na di sa samon sir. Pero why ko nag-expect nga naamo nang ginihimo sa amo to nga time. Ang lola ni Alias Jem nagapinot sa gihapon ng dughan sa tiyon nga magkuha sang tubig sa ining nga bubon. Unang gipatihan nga nalumos ang biktima sang ining nadula Huwebes ng gabi. Butang nga nagbuligay mga residente agud sa lumon ini. Apang sa ulihi, nasapuan ini sa buho nga ginakotkot sang bakho. Hayawa gid wagi kalulu, wagi maluoy sa bata nga kagamay pa. Desidido nga ipasaka sang Iloy sang biktima ang kasong rape with homicide batok sa suspect. Matapos ginako sini nga natemtaring himuslan ang bata dala sang kahulugbon. Golpe lang nadula bata ko sir. Sang gamay sa asta nagdako ara sakon, king kuya sakon sa kabuhi sang bata ko. Case closed na kun kabigon sang tagpamuno sa Bacolod City Police ang natabo. Butang ginpasidunggan sini sa isa ka seremonya ang kapulisan kagkatapos sa Barangay Estefania Peace Action Team nga naging instrumento sa madasig nga pagkadakop kag pag-ako sang suspect sa krimen. So kahit sila magkakakilala, kapag lasing na, baka nawawala na sa sarili. Kahit matinong tao, nangyari talaga, nawawala sa sarili. So baka yung tao, nagawa niyang bagay na karumal-dumal dahil siguro sa influensya ng alak. So, siguro wag na lang din iwasan natin. Bangod sa kapigaduhon, nagapangayos ang bulig ang pamilya ni Alias Jem agud mahatagan sang disente nga lubong ang bata. Si Alias Jem ang natalana nga ilubong sa Biyernes. Opod Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.